Nagpanugyan naman ang isa ka legal expert nga mas maayo gid nga hindi na lang pag-ipaagi sa social media post agod pakahuyan ang mga individual nga wala nagabayad sang utang. Sa interview sa Bomba Radio kay Attorney John Aldorado, professor sa Social Science Department sa West Visayas State University, iyaging pahayag nga mayara gid sang tiyon nga hindi mapunggan nga magpautwa sa social media apong mas maayo gid nga likawan idi bangod sa posible gid nga konsekwensya sang amo nga akto kaangay sang pagpasaka sang reklamo sa idalom sang Cybercrime Prevention Act. Suno kay Attorney Dorado dapat nga ara gid sang ukon may ara gid dapat sang kasugtanan. Agod pa matuod nga nagpangutang ang isa ka individual agod nga hindi ini makapalagyo sa iyang responsibilidad bisan pa nga himata ukon malapit ini sa nagpautang. Nagapati man ini nga agod nga malikawan ang gamo, mas maayo nga istoryahan gid sa maayo. Agod nga hindi na maglabot pa sa barangay kag sa korte ang amo nga problema. Ikaw ang nagapautang, no, kag wala nagbayad ang nangutang sa imo, mas maayo nga sa insakto mo nga proseso sukton kaysa sa ilathala mo sa social media kay pwede nga mag boomerang effect, no? Pwede nga bumalik siya sa imo, magbalik sa imo kag mas ikaw pa ang nabutang sa rimalaso kay pwede ka niya kasuhan na cyber libel, no, sa idalom sang Cybercrime Prevention Act, no, kay ti ginyaguta mo siya to, ginpakamalaot mo ang iyang pagkatao, no, kung ano man to ang ginpost nimo,